Hi! Kamusta kamo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya Boss Bottled Oud for Men. Iyan ni siya ni Hugo Boss. Panlalaki ni siya pero kung luyag mo siya suksukon, pahala ka pag gusto ka. Kag udi parfum ni siya butang balon, isa ka braso kalayo bago ka masimutan. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, mainit nga makahang nga makahoy. Angay siya sa matugnaw nga panahon, ang temperatura nga para siya is between 50 to 70 degrees Fahrenheit o 10 to 21 degrees Celsius. Ano ang iyang mga nota? For the top, we have apple kag citruses na may mansanas siya, matamis nga prutas, kag mga citrus, wala gin lista kung ano gid basta puno ka citrus na. Kag for the mid, we have cinnamon, saffron, clove, kag labdanum. Ang cinnamon, matamis na siya, kag makahang nga nota. Saffron, pait, kag matamis nga nota. Clove, mainit, kag makahang nga nota. Tapos labdanum, na pampadalom. Kag for the base, we have agarwood, sandalwood, kag cypriol oil. Na ang agarwood, masimutan mo dayon sa sininga pahamot. Nga dumi pagkamanim na siya, kag makahoy kung simutan. Tapos sandalwood, oriental nga kahoy, kag cypriol oil, makahoy, kag may pagkaduta kung simutan. Kabay pa nga namian ka mo sini nga pahamot. Kag kung may iba pa ka mo mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa daso naman, bye-bye!